Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Mayong aga Pilipinas, mayong aga probinsya sang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod, kag kabugusan nga Western Visayas. Magapasundayag naman ang inyo sining palatuntunan. Tubtub kita sa tagnang lasais diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining pagpangalagad sa Action Reports first portion. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. On report, first portion. Action Reports, first portion. Sa kinandan na pag-outdan kita sa ato sining mga action reporters, handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita sa sining aga mga kaaksyon sa October 19, 2021 nga edisyon mga kaaksyon. Karon dugay-dugaya aton hibaloon ang mga balita nga nagluluntad diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action Reports, first portion. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial? Manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa kapin sa 200 ka mga community-based environment volunteers gintukod sang gobyerno probinsyal. Action Reports, first portion. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita igabalita ni Aksyon Dale Salazar, competition sang mga dancing enforcers pati gayunon subong nga adlaw. Action Reports, first portion. Kalakip man sa BCPO naman nga balita, sa BCPO sa Nokpo, igabalita ni Aksyon Brian Morden, dua ka persona na dakpan sa pabulang sa banwa sang Tubuso. Action Reports, first portion. Plasma ng balita sa Patrol we have Aksyon Eden Aboso, karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad. Action Reports, first portion. Ang testing sa mga individuals without COVID-19 exposure symptoms gina kahangawaan nga basi ma-maximize man o kung magadugang pa ang testing capacity bangod sa sining sitwasyon. Action Reports, first portion. Kalakip man ang ato sining mga mensahe, padala lang sa ato sining Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Kay tirahon tayo na karon dugay-dugay mga kaaksyon. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon na sanbayan ay matagtabi na ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
P3 Bio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa Action Reports, first portion. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad mayong galang sa kay Mr. Milili Oligo kag GC Caldo dira sa Pinaginpinan na tamyaw kasang asawa yang si Elia, no? May lang pag-monitor alin sa kay Mr. Milili Oligo kag kay Alex Puentes dira. Good morning lang. Marlene Diaz sa Barangay Sumaga. Good morning Marlene Diaz. And sa kay Humalumina, may lang pag-monitor, Noel, or sa kay Alex Fuentes, may lang pag-pamati. Kag sa iban pa naton nga mga kaksyon kay Melanie Mondea Mahinay. Good morning lang, Melanie. No? O sige, kantuan tanang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Nagaladay na sa pila ka mga areas diri sa syudad ang aton siling patrol. Aton hibaloon we Bakson Eden Aboso. Balita sa patrol. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Aboso. Good morning, Aksyon Eden. Kamusta nga itong siling syudad? Good morning, Action Red. Yes, good morning. Diba? Ha? Okay lang man ang private sa syudad sa Bacolod. Hindi okay. Ang diri sa may Ayala. Ito ka ginamo di sila Action Red. Ano? Ginamo di sila sa Ayala. Nga nagpila naman? Ang linya na, Jackson Red ba? Wala na space yan, nagalinya. Wala na yakwa na. Wala Social na distancing? Social distancing. Nagawa ito pala sa Sir Taba. Dilinggo kaya aga pa. Aga pa daw sa Sir Taba? Oo, kay Tabalo, Action Red. Sir,
Good morning. Pwede ko kayo nga kadali lang po. Pwede, Direct kanto. Sir, kumusta? Dito grabe. Gidigapo na. Hindi na gusto sa tao. Bisa gina-extend na siya ang voters registration. Na ano ni Sir Man ang process. Hindi ko pinulang. Mas pwede pa lang yung babantay, sir. Amo gani na natabo ni no kay ang security guard sa Ngayala. Hindi sila gusto nga mag-intra pulis kaya nga task force disiplina. Sila lang kuno bala kaya mo ni natabo. Kay sila gin kuha nila sa mo ng obligasyon. Kay kaya nila kuno sila na lang ya ang mga security. Sa Ngayala kami instruction kuno sa ila. Kaya hindi mag-intra kalinya task force disiplina. Pulis kay city legal. Ano ka na nila? Sir, pila mi sila diya. Kaya matutong security guard nga tip nila. Kaya mo to wala yaging kagi nakatawhay na sila lang po na mapalinya. Tinag dinaguso ang tao mo na nitabo. Why na kami nilagin pa intra. Kaya hindi kami kuno ginabalan ko sa angas. Di ko sabton mo na sa Yose. Tubong siling ko wala na physical distancing. Ikaw ka security guard kasi ikaw manabat sa Yose. Wala, gid gani. Ano ni sir? Pero subong na niya tabo. Sir, nagliligan niya. Adlaw, okay man. Sige kinintrahan nilang obra namon. Kapon daw, okay man to. Ang Ngayala nag-intra sa obra sa task force disiplina. Tagsang pulis. Pero hindi man nila makaya, pulis man pasulbaro nila. Tagsang force disiplina. Siling ko, sulbaran nyo da, kay kamo na nga ako sa obra, sulbaran nyo da. Gani. Ang siyempre, kaya mo na di ayawa na di sila ka-control sa crowd Di sa anong tao. disposisyon nanday Mr. Quandra? Ano Sir, ganini? pabagling mo, oo. Mr. Jolingo, anong disposisyon nila da? Amo gani ang action at no, kay isang ari kami di alas 3 sa kagahon, alas 2 para ma-maintain ang pwede mong protocol sa sining registration sa Kumilik. Pero ang Ngayala nga security guard, na safe ka mga security guard, nag-advise sa amon hindi kami mag-intra. Sang ila, sang diri sang arrangement sang linyanay, tapat ko pa siya nga may order kami sa Kumilik. May arrange sa amon, hindi sila magpasopel, kaya mo ni natabo. Hasta mga pulisan hindi nila pagpa-intraon. Ang safe security, ligo ikaw manabat sa IOC kung ano Ay. nakalatabo sa protocol. Dito bong natabo, gid. Basi, way nakahibalo, Mr. Jolingo? Sir? Hindi nalaga, nakalados mo. Basi, way na kay balong gwardya sang obligasyon para sa syudad. Kung siya sa babae, abot din nalin nga babae ang order siya. Basi, bababukid na yung order niya. Cellphone din, nag-stampede. Oo. At pulis nag-intra naman lang kasi hindi man nila gyapon masarangan, ibalik magyapon nila sa kapulisan. Kasi sa aton, kadamo sa aton, city legal de, kadamo sa task force de, hindi man sila gusto intrahan nila, brati, amo na natabo. Kagang management sang Ayala, sang city government of Bacolod, I think daw may agreement na sila, no? Galing kay ti ambot ni maintindihan kung ano yung instruction sa gwardya, basi kung katulog pa ng gwardya, liog nyo na pukaw, sir. Nakibot ko gani no nga amo na yang iyaya nga order sinihaga nga hindi kami pwede kay intra sa arrangement sang linya nga sa pila na kadlaw dire nakataway ay nga last day na lang nag-intra mga security guard tayo nagstampede kadamo sa nakalados mo no nakaladulahan cellphone kaya subong wala na observe ang physical distancing tisabto ni sang security guard nga tip sa Ngayala sa kunano man nga violation sa protocol. Tisabto niya gid na mga more or less estimated ninyo as of this time, mga pilandang pila na, sir? Sobra lapit-lapit 1,000. Wow, kadamo-damo gali. Mayo pa to kapon kaya mo ni oras ya daw mga 100 or why gani 100 guro mo ni oras kapon pag-check namon dira, sir? Oo, pero kagapon, damo-damo man to, no? After mga nag-4:30, naglapot ang boy man to sa 2,000,000. Gali. Damo man gali gyapon. Pero areglado, to yung kagapon, wala sa matabo nga mo sila. Ito buong ang tao, 5 kalinya, nagatinapik-tapik, wala nagigyan distansya, hindi na masagang, hindi naman magalalin. Hindi makasagang ang pulis, yung pulis, pabuligon man nila. Tagina nga mabulig ang pulis, hindi nila pabuligon. Ay, nagka-problema, pabuligon ang aton na task force ng pulis. Ti ano karon ang latest dira, sir, ano dang sitwasyon? Dinipit ang mga tao sa gani dughan to dughan gid, bumper to bumper kasi hindi na mag-idog ang mga tao. Isili ko sa security guard, sabton mo na ang nakalatabo kay ikaw ang mga ako, sa bramo de. Ti babayan lang ninyo na danay? Ginatingwaan man sa ato na pilisan, pero hindi na niya magpating tao kasi paano niya, hindi na niya mag-ilidog. Grabe gid. Kaya mo nagating siling ko, tapagita atong security guard, kasi siya man nagpasaling.
Nga mga tadlong nila nito, natambot kundi na sa base na nago na. Oo. Hapaan niya na da, kay siya gurong nagpasalig na da, hindi man na magulutok na kung kayo lang na nila da. O pila na kadlaw nga katarong sa linyanay, diri, why gindi sa may natabo, shadow kasbot, subong ngambot ni maano ni sila diri. Ay bisan anon pa ni sa kapulisan na lang alam man nila ipangbato taho ni kasi Oo. taho ni nga galilig na. Correct na. Tanaw tani karon kung masarangan pa ni sa kapulisan nga tadlungon. Sige, ma-update lang kami da karon sa imo, Sir Tabadjo Linggo. Salamat gid, sir. Sige, sabay pa nga masarangan sa pulis pa ni. Oh. Oh, Ay, perte. Action na din. oh, thank you. Action na rector mo to, Peter. Taba, nagayinugtas. Kita mo sa aga pa ba? Ginagual, gidi action rec ang tao do. Ara, balang may ayuda nga ginahatag nga kung hindi ka kanina. May live ka da? Ara, action rec. Ah. Mo to makita ni... To, ang live ni Action din, wayaw. Nag-send man ko sang pictures, action Oh. rec. Kaya actually... Kay gusto ari ko man- makita tong sitwasyon sa Ayala, gaga pa o kadamo-damo na sobra ko no 1,000 na da subong. Actually, bala action rec. Ari man di gani si Police Station 2 Commander Captain Pendon. Para man da siya? Oo, di na pa sa man. Nakita ko samtang in-interview ko si Sir Tabadjo Linggo. Ari di sa nagaparik-parik man. Kay naginamo na di action rec. Ang taga City Legal, nagpahigad na dire. Kaya hindi man magpate. Ang Ay, kasadya. may gano'n kasing gitanay, no? Mapalapit kita action rec. Wala, ambot kung dali lang gad. Dali lang inautod si Action Eden Abuso, no? Dali lang ka report si Action Eden Abuso direkta sa ground floor dira sa Ayala North, no? Tama kadamo sang tawag og tas na si Mr. Tabadjo Linggo kay ang social distancing why na ma-follow, no? Ay kasadya nga sitwasyon ini. O, dali lang kay gina-check ta si Action Eden Abuso aga pa nagkinagual na dira sa Ayala Mall sa Dalan Gatoslao sining syudad sang Bacolod ay puwerte. Sige, dali gilang aksyon na din abusong imong komunikasyon dira iha liog taplastar, no? Kay check si Action Oliver Pason. Action Reports, first portion. Ay, gid sitwasyon sang magparehistro kung subong kasi gitanay, aksyon na din? Yes, actually, ari na digre sa sulod sang barikada si Sir Pendon mo. Ara na ta? Sa isa na action rec ang nag-organize. Ako sila mga caption na rin nagdamay. Pag-sige, kapila man siguro ang internet ko dire. O, kaya sobrang tiyo. Oo. Baga sa sakyan, action rec. Bampe. Pero hindi yan Hindi na ito mga gwardya to. ate, nag-gap ako. Kaya gadat ulit mo lang man. Gano sila? Dali lang kayang signal mo do kanipis gid aksyon then kanipis gid liog tadabi? Yes, Ares. Oh. Okay. Ara ko to bilang ko. Sa buwan kada bala ko kung Dali lang kayang signal mo do kuan lang daw talalabid lang. Action Reports, first portion. Ngita nay signal da nga mayo aksyon na iden daw kanami pamanto kay na pero subong daw gin kuan na nang imo sining linya dira, no? Kay Sir Ronnie Gordon kag Monlisay may lang nga pamati ang picture mo dagali aksyon din wala kuno sining ni Action Jameso why kuno ang imo sining mga pictures, no? Star Mayo ga monitor nasa sining manginora. Star Mayo kay Vanessa, good morning lang. Kay Melanie Mondeya Mahinay, salamat gid 11:14 didto kunong oras sa ilaw sa dinisya sa Jeddah, Saudi. Okay. Thank you, Gida. Ginida Ordonez, may lang pamati. Sherwin Hugos, gapamati sa Morena o gapamati gid si Morena Isconde sa Rasya sang Barangay Sibukawan, Isabela.
Kay Joe Pineda Panes, may nga pag-monitor dira sa BF Homes sa Caloocan. Maverick Anthony Diaz, may nga pagpamati Maverick Anthony Diaz. No? Ayos, sige. Si Melanie Mondia, mahinay, ginatamyaw ilang banaya. Si Lantoy Mondeya, no? May lang pagpamati. Rochelle Matandak, good morning lang, no? Rochelle Matandak. Ayos, sige. Action na din. Yes, Action Rex. Ara na. Nagpalilayo kita gamay kay Duma. So, naman mo sitwasyon, Action Rex, sa itong series, to bala sa una, na kaya dinagusto ang mga tao. Do, ang mga dito po, kululbaan mo. Doon nakakita artista gali. Kung baga, kung domino ni Action Rex, kung matumbang isa katawo, tumba ni tanan sigurado. Laban eh. Kay, ang linya sa Action Rex, hindi na isa kalinya mo, 5 kalinya. 5 Sus, kalinya. 5 kalinya? Grabe, ang mga tao, Action Rex, hindi nakalusot ang hangin mo. But, grabe, nakulbaan, hindi sila makaparehistro. October 19 pa malang, pagkita pa, gutok-gutok man eh, buwas, pwede na sila kasaylo sa may Robinsons naman. Akay sa Robinsons naman ni Balabuas mo. Di subong Action Rex, nagalalain, kay ang aton sininga si Tiligal, RD, ang Task Force Disiplina, si Sir Pendon, ato na sa sulod sa barikada, nag-explicar, nagasinggita na, nga hulat lang ang tanan, isundon lang ang social distancing, kay makaparehistro kita ang tanan. Galing kayo may iban pa bala Action Rex, nga mga nagasabat bala. Kaya kaluluoy diyo, kay may mga babae padaan, may mga... May lang yung wala, mga bata na nga bitbit. Amo na ang Mayo Action Rex, wala din. Ang iban, doon nakulbaan, doon nadumduman guro nila nga may COVID-19, doon nakulbaan, nagaling niya, nag-helmet. Panaming nga. Tinsa nga, depende na lang ni sa ila, di karon Action Rex. Sila ni Sir Taba Julingo. Way pa kunong imo nga picture di, way mapadala siling ni Action James. Reaction Rex, basta dugay pa naman. Sen, kipagpalapit at gani, walang signal, areo. Ano tala na karon na, kay ginatinguan taman, kay budli-budlay isang signal pa. Kag amo na di subong Action Rex, ang mga nauna nga linya yan naka-organize ang sa tunga-tunga, amo na din gulpe lang naglima ka bilog na. Si dugay-dugay interviewon ta si Sir Pendon. Si? Action Rex, matian tagamay si Sir Pendon. Ako na po sa mga teenager ng mga tropa, itinigal, ulit, sino, sigulang ka, DWD. Pangitaan nyo. Hipes ang police station to ni. Ang mabatian nyo. Kasi muna sa moto doon ginamatamak, nag-organize liwat ni Sir Pendon. Kay kuwan gali, nang na-info na ang PWD, ang sinisipisa, nagkalaguba ng linya, nag-info na niya. Kaya mo itong inuna niya, pa-organize, na dapat i-prioritize, kaya amugin man dapat mo prioritize sa linya ang mga PWD, mga senior citizens, Action Rex, mga nagabusong. Isubong area matamat na, do nagkuhan na joint force May na. ano sa Bacolod daw? Ambot na yung concert, siguro. Nagulpi lang ang kalawig man sang registrasyon, nagligad nga, wala ni sila maglilutok, subong yanay, pila ng kadlaw ang extension, naglutok na sila. Amo na galing isa pagit sa Katalingala, Action Rex. Kay halin sang ligad to, nagadinaguso ang tao. Wala pag hindi sila iyapo, di katapos paristro. Pila gid kabilog tao sa Bacolod. Pila gani ba kumudar subong? Daw 500 bla mo? Ang sa walk-in Action Rex, do 350 to 400. Tapos may ara pag lain pag nga linya para sa senior citizens, may lain pag nga linya para sa online na nakabook na nga daan. More or less siguro mga 500 to 600 kay nag-overtime na aton sini nga mga COMELEC personnel. Amo sa karon ng palaisipan kumbaga sa aton sini nga. Pero anong sitwasyon na matamat na nga naglinyada naman? Amat-amat Action Rex, kumbaga mga ni sila mga estudyante, bala kayo nag-ano na si Sir Pendon, nag-arms forward. Kasi, isa
sa kamitro, dapat ang kalayoon. So, mayo nga Oo, ni Tala. eh. Best wala sa pandemic. Di kung amo na karon ng sitwasyon malabot sa din ng pilahay na. Ate, libot yun sa Ayala Black Action Dress. Yes, Sabi ko kung mariktada tabok sa Kapitolyo. Ay, hindi, galibot. Galibot lang. Sa one way, sa parkingan, ang lapot, di ba lang magpa-BSP nan, tira. Grabe nga na. Pero sige lang, siyempre sa kung ano man gidi karon ng sitwasyon. Pero okay naman din. Sa pulisapan, sa mga kapulisan, aksadad. Sa mga plano, pa ka magkadto na di sa Ayala, bupalihog lang, hindi na magkadto. Kaya hindi ka na maakumudar. Ay, dumudamo, nagigitawo. Kaya ang problema, nagapakadto pa lang. Ah, Ewan man mag-expect nga mag-amo naman mo. Temprano pa. Sabay pa ang mga yung pakadto na nakabot na di pagkita niya nga grabe na linyana. Palayo na lang kabo kami COVID-19 bawdis. Buwas naman kung hindi malabutan, buwas naman Oo, kalawig pa sining. gani. Man Action Dress. Hindi man si Action Dress magpapili at wala ka mabutuhon. Si Action Dress, aray lang na kita kinagapon. Kag para sa dugang update, kaya yung palibot ang syudad sa Macolod, yung tao kaya lang man paglambot din sa Ayala, mo na din yung ginalong. Ara dagali yang galong ya. Sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad, kagiban pa mga areas, malinong-linong pagawa. Oo, kagbayo lang Action Dress, do ka one man sa tawhay mo na aton, sa mga kalangitan. Mayo lang kay wala sang ulan. Correct. Kamu pag nada kasi kung mag-ulan eh, ambi na di Action Dress mo, dumi atop, pero ambi ari di. Tingi ba na daya maulanan gid na? Ang may atop yati okay lang. Pero ang maulanan dira, kag maambiyan ang wala atop. Oo. Sige lang amo na rin pakabayong ginila, hindi lang sila maulanan. Sadya gini karon magsingki ng init, kaya iba na inita naman. Isampat din sa hilanap. Gani? Amo na lang budlay dati. Sabay pa nga maano na diyan, nahitak na direction right pa. Ari man mismo daan si Captain Pendon gid nga nagapulaw man para sa linyahan ay direction right sa Comelec. Last day ni subong sa Capitol kag buwas nga adlaw dito naman sa Robinson Mall Action Right. Live diri sa gihapon sa Ayala Mall, Action Eden na Bosto. Una sa balita ng Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, first portion. Salamat gid patrol. We have aksyon na Eden Abusog kag aksyon na Nani Kiraod ra sa May Ayala Mall perti ng linya na isa pagkadamo na gaugtas Mr. Tabadjo Linggo kaina plus man si Captain Pendon sang Station 2 nag-arrange na da sa sitwasyon okay do hindi mamati ko no. Ay oo kadamo na siyang maparehistro nga nagpila as of this broadcast time, mga kaksyon. Sige, dali ginang kay matagtanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo dugay-dugay sa iban pa nga mga informasyon pagkatapos lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros Sanon inyong
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa Reports, first portion. Pabalik na diri sa aton sining pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na nga aton oras 4:44 na mga kaaksyon. Sige, lambadahon tanay mga balita sa sining adlaw mga kaaksyon, no? Karon galing adlaw saka naman ang presyo sang mga nagapanguna nga mga gatong diri sa pungsod Pilipinas karon dugay-dugay bla kay hibaloon tani mga kaaksyon, ang saka naman at 12 midnight kaina
may mga pila na ka mga gasoline station nga nagpasaka na sang ila sining mga presyo. Daw dako sobra piso ang ginsaka sa aton sining crude oil, no? Sige, karon dugay-dugay gina-check ta pa ding aton sining item, no? Sige. Daligid lang mga ka-aksyon na standbyan ay kantuan tanay balita ni aksyon na Brian Morden Mapa Negros Occidental Provincial Police Office kita nga report ini may kang tanan sa duwa ka persona nga dadakpan sa pabulang sa banwa sang Toboso. Negros Occidental Report. Yaring kaundan sa report ni aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian? May nga aksyon na Rex, dako pining duha ka persona nga nagapatigayon iya sang pabulang dito sa may sitio Vergara, Barangay Bugang, Banwa sang Tubuso. Ang mga suspitsado ginkilala nga mo Sanday Epifanio Panoncillo, 40 anyos, soltero, samtang isa naman diriya mo si Radin Rodriguez, 26 anyos, soltero man, taga Barangay Bugang Tanan. Aksyon na Rexa. Sa pagpanguna mismo ni Police Captain Paul Kenneth Magan, akto nga nadakpan ining duha kag iban pa nga nagalusukay. Aksyon Rex ining mga manok. So nakuha sila diri nga poder ang duha ka inugbula nga manok, isa diri patay, isa buhi. Subong man ang bulang nga ginagamit nila kag kwarta nga nagabalor sa 350 pesos ginapetihan amo ang ila pusta. Inabalita ini sa aksyon Brian Morden, naga-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kay Ana Sinoro, mayo lang pagpamate. Kay Rick Tan, good morning lang. No? Mayong aga kuno bakulod dahlin sa kay Rick Tan. Okay, sa kay daligid lang, no? Okay. Sa kayo, Tay Benedicto, sang may lang pagpamati sa kay Mr. and Mrs. Nonoy Bacuado, sang Barangay San Jose, si Palay Nisa, kag Mano Ortez, sang Barangay 35. Halin sa kayo, Tay Benedicto. Richard Malayang, good morning lang from Barangay Hagimit, La Carlota, kag kalakip man sa kay Yvonne Boycher, no? May lang pagpamati, Yvonne Boycher, no? Rimar Halias Hicano Haliasgo, may lang pag-monitor sa Barangay Sagang, La Casiliana. Kag pamilya Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfen, kag Tapayan. No? And Fina Yaon, good morning lang from Riyadh, Saudi Arabia. Thank you so much, Fina Yaon. No? Sige. Sa iban pa naton nga mga tagpalamate. Jinky de Alagdon, good morning lang. Kag kay Mariafi Lobaton, may lang pagpamate. Kag tamiyaw lang sa iya sining nga Banaburn, si Samuel Lobaton, bugtaw na sa Barangay Kabug. Thank you so much, Gid Mariafi Lobaton. No? Salamat, Gid. Ayos. Sige. Daligin lang mga kaksyon na sanbayan ay kay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio,
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio,
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Action Radio Philippine Standard Time las 5:02 ang aton oras. Sa pinaka-latest nga report na gikan sa Emergency Operation Center, siyam ka mga tawo diri sa Bacolod ang nakitaan nga positive sa COVID-19 Delta variant mga kaaksyon. Siyam ka mga Bacolod nun. Pero ini sila ang tanan recovered na mga kaaksyon sa nasabi o sa among nga virus. Ini ang ginpabutyag apisar nga ti ini sila sa gyapon mayara new RT-PCR test nga ginapatigayon sa ila, no, parang maklaro gid kon bala totally nga wala na gid sila sa nga Delta variant kini. Ining gitpabutyag ni Dr. Cresolo Surungon, Emergency Operation Center Deputy for Medical Data and Analysis mga kakson. Ang Delta variant sang COVID-19 ang nag-igo diri sa mga residente sang syudad sang Bacolod from Barangay Granada and Mansilingan, no? Duha ka persona ang ginigo sang Delta variant, isa sa Granada kag isa man sa Mansilingan. And ang Alihes, Barangay Alihes, Panukoy, Singkang kag Barangay Villamonte, kalakip man ang Barangay Takuling, may tig-isa man ka kaso according kay Doc Cres Sorongon. Action Reports, first portion. Aksyon na Radio Philippine Standard Time las 5:04 ng aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa kompetisyon sa mga dancing enforcers pati gayuron subong nga adlaw. Action Reports, first portion. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Balita City Hall. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Good morning, Action Rex. Rain or shine, madayon ang kompetisyon sang pulo ka mga traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office sa Panbitaw nga magapaindis-indis sa final round sa Dancing Traffic Enforcer 2021. Takna alas 8 subong nga aga, Action Rex Martes. Gain pahagi diri ni Dennis Perma ang in charge sang admin section sang Bitaw. Ang final round ang katigayunon sa may North Drive Lacson
pagpulo diri ang mga contestant kaya ginalakipan sang siyam ka mga lalaki kag nagaisahanon ang babae action Rexa. Ang mga traffic enforcers ang magasaot sa sulod sang 5 ka minutos gamit ang maskara nga music samtang nagadumala sa lakat sang trapiko. Ginpathag ni perma nga tinutuyo sang sining competition nga mapasangkad man ang moral sa mga traffic enforcers, mahatagan sila sang incentives kag tion man nga maghatag sang kalingawan action Rex subong nga bulan sang maskara sa tunga sang COVID-19 pandemic. Kaya na sila namon sipay nga para ma-boost na moral o sort of incentives kung sino mag-gira pinaka-the best so natagaan naman premium. Pero ganun nakita na walang background sila that is still the mascara because wala man ta mascara celebration, di ba? Since nga ginareminis kung ano platabo during the mascara last time, nga previous years. Ang mga do something like that through duty functions ni nila ya. Nabatian si Dennis Perma ang in charge sang admin section sang Bitaw. Santon Plus Gold mga ka-aksyon nagahatag sang all-in-one nga benepisyo. Isa ka effective nga food healthy nga ingredients nga kag syempre Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Naghalinagali sa iya sining partido si Aksyon Demokratiko nga si Anay Solicitor General Floren Helbay. Ang Aksyon Demokratiko do kay Isko Moreno man ini nga partido, no? Bangod sini si Helbay ang naghalin para suportahan si Vice President Leni Robredo. Okay. Sa isa ka pahayag drigin pabutsyag ni Helbay nga ginarespeto naman niya ang desisyon sang iya sini nga partido nga himuon nga standard bearer si Metro Manila Mayor Isko Moreno, no? Tiyan mo nang latest may mga pagsaiduanay nga natabo, may mga expose nga karon naguluwa na. Inabi na nga mga long time partner ni Manny Pacquiao man, ti may claiman nga daw something wala mabayaran, no? Ay, perte, grabe. Sige basta pamulitika nakari, di naman isla tanana sa paghatubang sining mga issues, mga kaaksyon. Action Reports, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 5:10 ng aton oras, diri sa aton sining pagpangalagad
Daligid lang kay matamyaw tanay kay Dodds Dalida, may lang pagpamati, kapi-kapi dala, pasigabong sang aksyon Radyo Bacolods kay Dodds Dalida. No? Thank you so much, Dodds. And Rufino Ira Gabino, ga-monitor sa barangay Handumanan, kag tamyaw lang. Okay, pamilya Kantong sa San Luis Purisima, Manapla. Thank you so much, kid Rufino Ira Gabino. No? Sa kay Rona Rihida Traba, may lang pagpamati dra sa Banuasang Valladolid. Morning lang, Rona Rihida Traba. Utay Benedicto, damo tawa binila dayon maskara. Amo gid utay Benedicto. Salamat gid sir. Happy birthday kay Toto Balulot gali birthday ya subong nga adlaw. Halin sa kay Everos Patigayon Balulot. Thank you so much gid and happy birthday sa kay Toto Balulot. Ayos. And sa kay Star Mayo from Minnesota. Nabasa tanan nang kay Vanessa, no? Thank you, Gid. Manjorni ho, good morning lang. Elvira Hilugo, dara sa Charito Heights, morning. Melvin Finia Fiel, may lang pagpamati. Olive Tababa ho, dara sa Tagabago, may lang pagpamati. Olive Tababa, no? Kag Chofilo Espanola Jr., may lang pagpamati dara sa Tagda Zone 3 Hinigaran. Toto Espanola at Chofilo Espanola Jr., no? Arman Regalado, may lang pag-monitora. Thank you, Gid, sa kay Toto Balulot, araman sao. Kagawad Imbong Campo. Thank you, Gid. Happy birthday gali kay Akson na Brian Morden, subong adlaw, no? Happy birthday, Akson na Brian Morden. Kay posipos siya, subong gali, because sa Sabado pa. Birthday niya, no? Si Akson Brian Morden. Kag Akson Bernie Villacanas, dungan sila subong, no? Ni Akson Bernie Villacanas. Pila na si Akson Bernie? 16? The minor de edad pa, no? 19 anyos siya, si Akson Bernie Villacanas, no? Action Reports, first portion. Sige, happy birthday sa duwa tani ka mga upod, si Akson na Brian Morden kag Akson Bernie Villacanas, no? Happy birthday. Okay. Ayos. Daligi lang, no? Kay mayari patad din na bilino sa kay Ruel, paring Ruel sa Roma, dira sa Libertad Market. Good morning lang, paring Ruel sa Roma, no? Ga-monitor sa Libertad Market. Berton ni subong, gadi naghuso na ning mga customer, no? Ayos, sige. Thank you, Gida. Daligid lang mga kakson na standby anay, matagta pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Sample Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon, naimnan ko kuno sang Santon Plus Gold. Kasulod sang duha ka semana, nakupos na ang mga hubag ko. Sample Plus Gold. Mas pinalakas, pinagali. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan.
radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na ang ginapa. Las 5:24. This time check is brought to you by ACM. Action Reports, first portion. Pabalik na diri sa aton sining nga pangalagad, daligid lang kay yari ng resultaho, marikapta na sa resulta sa Small Town Lottery o kunistiel kahapon kag tubtob kagabi. Yari ng resultaho, daligid lang. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap resulta sang STL mga kaaksyon kahapon sa first draw 12 kag 16, 12 and 16. Pagka sa hapon naman ari naman 16, 33, 16, 33 sa second draw kag sa third draw kagabi ikatatlong draw 31 kag 27, liwat 31
and 27. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ang resulta sang Megaloto 645 ari naman ho kag wala sang jackpot winner kag ti sa Grand Lotto 655 wala man sang jackpot winner. Yari na ang Lotto result. Sa Mega Lotto 645 resulta mga kuan mga pilang premyo siniya daligid lang no way ma amo ni siya hindi man ni amuningin daligid lang no sa Mega Lotto 645 resulta 24 28, 40, 29, 5, and 21. Liwat 24, 28, 40, 29, 5, and 21. No? Sa Grand Lotto 655, 64 million, 64.9 million ang jackpot prize. No? Resulta 21, 2, 18, 10, 1, kag 15. Sa Grand Lotto 655, wala man sang jackpot winner diri ho. 21, 2, 18, 10, 1, and 15. Yari na ang Lotto result. Amo yan itong ato sining pagdulong sa inyo sang resulta sang recap result sang STL kag sang Lotto. Kantuan tanang balita ni Akson Marlon Hinovia mapakapitolyo provinsyal kita. Ini may kang tanan sa kapin sa 200 ka mga community-based environment volunteers gintukod sang gobyerno provinsyal. Ibalontang report ni Akson Marlon Hinovia. Balita Kapitolyo. Sa Kapitolyo, Akson Mar, good morning. Ginpatigayon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pagpasumpa sa mga miyembro sang community-based environment volunteers kagin tukod mismo sang gobyerno provincial sa Buligman sang 303rd Infantry Brigade kon 303rd IB. May kapin 200 ka mga miyembro ang ining volunteers group nga nakigbahin sa oath-taking ceremonies gikan na ni sila sa may sural sang San Carlos kag Sagay kahapon nga adlaw. Ini man nga aktibidad ang pagpatigayonon sa Siraya Civic Center subong naman nga adlaw Oktubre 19. Ang gobyerno provincial mayara sang ginpain nga 1,500 kada bulan nga allowance para sa sining mga volunteers halin sang Hulyo sa nga tuig kag ipanagtag ini subong nga bulan sa pamulong-pulong sa gobernador iyagin pagibolahan ang paghimakas sa mga volunteers agod maprotektahan ang nabilin nga mga kalasangan kag mapasiguro nga ang mga watershed areas ang padayon nga makahatag sang nagakaigo nga supply sang tubig sa komunidad. Yan ang kabahin sa gihapon sang Abansi Negrense Development Agenda sang gobernador. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kinaksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. O sa mga kaksyon ta nga fully vaccinated na mga travelers naton bla gikan sa 8 ka mga lugar sa bugos nga kalibutan ang makasunod na sa Singapore without quarantine. Sumugod subong pizza 19 subong adlaw no ang city state initially ang nagpabutyag ng pandemic daw among nagkakasang borders lockdown mga kaaksyon para i-intensify kag aggressive nga contact tracing but more than 80% sang population fully vaccinated na sa Singapore mga kaaksyon. Mayong balita ni based sa report sang Business Hub mga kaaksyon.
ang gin-open nga mga travel lanes para sa vaccinated passengers ang gikan sa Brunei, no? And Germany sa bulan sang Setyembre nagsugod na. And will expand sang skema from subong adlaw to another 8 countries. Amo ni siyang Britain, Canada, Denmark, France, Italy, the Netherlands, Spain, kag United States mga kakson, no? Nami man ni. Ang lane with the South Korea ang mag-start naman sa Nobyembre 15 mga kakson. Ay pwede nami gid nga plastada matamat nang nagabukasa ang borders kabayuntang sige-sige lang ini mga kakson, ha? Amo nang pinakalites sa Singapore, pero ang Philippines na way pa diya mabutangan sa petsa kung sano makapadulong sa among pungsod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 5:31. Action Reports, first portion. May lang pagpamati sa kaya Atiya Kim Ereman, may lang pagmonitora Christine Minias Villalobos, salamat gid, and Nenfa Ibanez from Barangay Tangob, salamat gid, no? Thank you gid. Ayos kag kay Madam Jo Salanga. Good morning lang, Madam Jo Salanga. Action Reports, first portion. Sige, daligid lang mga kaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa mga kaintangan, responsable ang pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagayon nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Illegal na droga. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon hindi na boto. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat Kinaksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:44 nga tunuras may lang pagpamate sa kay Barrio Garay kag Lawrence kag Leslie
Baryoga sang Barangay Pandanon DSB, no? Joshua Christopher Vilas mayong agalang kag lakip na sa kay Angel Alyarte gayon dato kag ang bata iya sa Libanona si Maricon Castillo sa Bangga Tutong 1 Barangay Filesa diri sa syudad sang Bacolod. Wilfredo Lacson Esteban Parekoy may lang pagpamati Familia Esteban dira sa Bangga Tutong 1 Barangay Filesa sa asawa niya nga si Madam Helen kag sa bata niya nga si Michael, Wemelin, Shelame, Fatima, Rodolfo kag Eleme kag sa pamilya Deldo sa Malingin, Bago City. Halin sa kay paring Wilfredo Lacson Esteban, Christian Roa may lang pag-monitor Noy Erwin Di Catoria Gonzales. Good morning lang kag sa iyang apo si Cheska Evon Gonzales dira sa Barangay Handumanan. Pamatyagan ta sa kapihan ni Makmak. Anong pamatyagan man? Makmak Kape sa Maaw Public Market. Sige ayos! Action Reports, first portion. Daligid lang mga kaaksyon na sanbayan ay manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Las 6:01. By Ibuprofen. Panalo sa bilis, panalo sa laban, alak. Action Reports, first portion. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sini nga pangalagad mga ka-aksyon. Standby na sa aksyon Balitang Bayan numero 1 pod kay aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan, aksyon Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.